Hubog nga lalaki nga nagtugag Gamo sa barangay, duguan sa nagreklamo sa may police station sa Barangay Mansilingan. Yaring balita ang atong gintutukan, exclusive. Tuoy ko sila, hindi lang, idala ko nila sa mag-ghosting. Nagadugo ang baba kag may mga hanog sa guya nga nagpadulong sa Police Station 7 sa Barangay Mansilingan sa siyudad sa Bacolod ang 40 anyos nga si Ramil de la Cruz. Ang iya ginareklamo, kinpulihan ini isang grupo sang security guard nga si Benjan Limutin. Pakitloy ko sila, kaloy aman ang bakat 7 nga pakitloy, man ko nakaresponde nga nakapuli, man ko nga nakabuhi. Kumo? Wala nagambal kito yato ang gago ginang nagambal siya. Patyo niya giguyang ilubong yung sa 1 meter. Itong away sa kabalong, 1 meter na ako nagaladlad dalan da. Depensa sang gwardya, nang haboy si De La Cruz ang bato, rason sang pagkabukas sang bintana sa isa ka unit sa subdivision. Gidala na mo siya sa amon nga barracks para safety sa tani o kung sa amon mga opisina. Ti gasisinggit siya nagtawag kasi ang mga upod nga mga pero nakatawag na kami sang pulis. Dugang sini, gintabangan nila si De La Cruz bangod sa tuman kahulubugon. Ilagin kakibot sang nagtawag ini sang resbak nga nang inason sang rambol sa barangay. Nakatawag na kami sang pulis bago to nagtawag siya sang iyang mga upod bala, yung pamilya niya. Kung ito na nag-abot to sila, daway na naging respeto man galing ano. Pag-abot to namon, ti nanto namo kitiyo kunin mo. Ti kay pagkita nga dugo nga baba, ti kami nang usisa sila, pamangkuton sila namon, wala sila may sabat sa amon kuno tabo siya. Ti amo to nga nang pinukot-pukot na nagtinapungulay kami tos tang sikyo nagintra na. Ti sikyo kasi ng isom 6 mintra ka. Di matambag ka lang. Insigida nga nangayo pa sa ilo manghimata sinibangod sa iskandalo. Ang notisyahan ko gidya sa iyaya, kung ginpulihan na hindi na amo na iyay tsura mo. Sa kadamo ni kag iban wala inimnan siya ya droge gid pugugid saya. Mas sobre 20 tanan ka mga persona ang kabahin sang rambol sa tunga sa mga gwardya kag himata ni De La Cruz. Intugutan ini nga magpauli bangod sa kahulubugon. Apang wala sa gihapon naguntat panindugan nga siya ang ginpulihan sa mga lalaki nga sa iya nagtabang gid lang. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.